Abyan may nga gadra sa imo kag welcome sa aton nga programa ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Ini nga aton nga programa ginapatuhi naton sa mga kaabyanan, ka mga uturan, suki nga mga manog pamati sa istasyonan sang radyo dira sa Hinubaan, Negros Occidental, sa Kaliling Kawayan, sa Bantayan B, Cabancalan City, sa Tapi, Cabancalan City, sa Daan Banwa, Cabancalan City, sa Mulubulo, Kawayan, bisan pa, dira sa Tapi, Cabancalan City, sa Calvary View Baptist Church, sa Kamingawan, Cabancalan City, Negros Occidental. Aton pangamuyuan abyano, nga ining aton nga mga low-powered FM radio stations maabsorb sang isa ka Kristohanon nga network, radio network. Kag kabay pa kuntani nga matigayon ini so far ang akong isip mga 17 ka mga radio stations, low-powered radio stations diri sa Visayas, kag intraman dito sa eventually sa Semirara. Aton ginapatigayon ang radio station dito kag sa Baganga, Davao Oriental. Pangamuyuan naton ini mga kabyanan nga nagasunod sining aton nga programa agod nga certified ining aton nga mga stasyonan sang radyo sa NTC. Aton itugyan ining aton nga pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, pinaagi sa pagampo. Diyos nga balaan amay namon, ikaw ang magapakamayo sining amon nga pagtuon sa imo balaan nga pulong. Kabay hatagan nimo kami sang ihibalo, kalinong, kag kasulbaran sa amon mga problema. Isa sa amon mga problema amo ang masakit sa amon mga lawas. Kabay pakuntani na ibubo nimo ang imong bugay, ang imo kaayo, ang imong kaluoy sa imo mga kanakan. Agod nga makapadayon kami sa pagpangabuhi, kag makaalagad sa imo, makadala sang kadungganan kag sa kaymian sa kay Kristo Jesus. Sa ngalan niya nga mahal. Amen. Ang aton nga leksyon nga makuha diri abyan amo ini. Ibaluon naton ang kausa o kun ang kabangdanan sa aton physical o kun lawas nun nga mga masakit. Kung kahibalo kita sa mga causes sa aton nga mga masakit, dako ang kaigyonan nga makasugata o makakita kita sang solusyon o kun mga solusyon nga magaresulta sang kaayuhan o kon comfort through sickness. Meaning, siguro hindi ikaw pag-aayuhon sa Ginoo, kay ti siya gid man ang aton doktor. Pero hatagan niya ikaw sang kalipay kag kasiguruhan o confidence sa nagaantos ikaw sina. Ari diri sa aton nga pag-usisa, sa aton nga pagtuon, ang mga kabangdanan kung nga ang tao nagamasakit. Ang isa ka theologian nga ginganlan si Berkhoff nagsiling, quote, "The state of health was regarded as a great blessing." Nablang maayo ka lawas, isa ina kapag pakamayo halin sa Diyos. And sickness was viewed as the fruit of sin. Particular diseases often being regarded as the result of some specific personal or parental sin. Besides this, many ills were ascribed to the direct agency of Satan. Obviously, not all of the following are in play whenever someone gets sick. However, Scripture very clearly lists
These are agents God uses to bring about sickness. Ano inang mga causes o kon ahente nga ginagamit sa Ginoo agod nga ang tao magamasakit. Ang una amo ang parental and personal sin. Si David nag-express sini sa Salmo 38:3. Akon basahon abyan kay importante ini para may husto kita nga perspective na nungod sinang masakit. Psalm chapter 38. Kung may Biblia kamo da abyan, paliog abriman kag markahi, no? Psalm 38 verse 3. Walay maayo sa akununod, bangod sang imo kaalipungot. Walay maayo sa akon mga tulan, bangod sang akon sala. So diri aton nabasa nga isa sa mga kabangdanan nga may masakit ang tao tungod sa personal niya nga sala. Ikadua, sa Psalm 107 verse 17. Nagasiling ang balan kasulatan, ang iban nagbuang-buang bangod sang sala sang ila pagkamalalison, kag bangod sang ila mga kalautan ginapiutan. So tungod sa ila nga pagkamalalison. May ara man nga ang kabangdanan sang ila nga sakit amo mismo ang ila mga ginikanan, parental sin. Para sina inang may lugar dito sa Afghanistan nga ang ila mga bata may diferensya sa mata. Ang kabangdanan kay mga parintihanay lang sila, nag-asawahay. Ang iban mga first, second cousins lang, nag-asawahay. Tikon ang weakness sa sinanga pamilya ara dira sa mata, siyempre magapadayon ina nga ang ila masakit amo ang masakit sa mata. Wala man ina gintugot sa balan kasulatan nga ang mga parintihanay mag-asawahay o kung ang mga mag-utod kag iban pa natabo ina, ginhatag ina tungod kay nagdamo ng mga tao. Sang una kung imo si Saon mag-utod lang man gani na si Adam kag si Eva, pero kay wala pa man nagsulod ang sala pag-saway nila kag bag-o pagid ang tao. Si Abraham kag si Sarah kung imo o si Saon mag-utod man sila sa amay, hindi ba? Pero sa nagadamo na ang tao, may mga weakness ang mga tao. Ang iba nara sa ila heart. So kung ang ilang mapangasawa o kung ang ilang mapamana, ila lang paryente, so ang ila weakness nga daan nara sa heart, kundi dali lang sila magmasakit sa heart. Now, amo nang ginahatag nakon nga example nga isa sa mga kabangdanan nga ang mga tao may sala tungod sa sala man sang ila mga ginikanan. Ikaduha pagid nga rason. For example, ang amay isa ka babaydor. So nagagamit siya sang mga masakiton nga mga babae. Kung sa kwan pa nagabayad lang siya. Pero ina nga mga babae may masakit na pasaylo lang ninyo sa mga nagakaon, syphilis o gonorrhea o siguro inatawag naton nga mga venereal disease, HIV, virus
amo ang nagsulod bisan pa sa lawas sang ila mga fetus o babies, kag amo ina ang kabangdanan nga ang ila mga bata may mga masakit because of parental sin. Kuan ninyo? So bantayan man naton ang aton nga mga kabuhi, subo nga mga ginikanan kay isa sa mga kabangdanan nga may masakit ang aton bata o kun mga bata tungod sang aton nga sala. Ikadua, amo ining ginatawag naton paranormal activity. Diri sa Balaan Kasulatan, si Job mismo nakaangkon sang masakit tungod kay ang kinatawag naton na activity ni Satanas gin patuhoy, gin padako, gin concentrate, gin focus gid saya sa Job 1:12, and then sa chapter 2 verse 6 sa ginsulat ni Job. Akon basahon abyan, kay hindi lang ni haom-haom iningaton nga pagtuon sang pulong sang aton nga Ginoo. So sa Job chapter 1 verse 6, nagasiling ang ginsulat ni Job mismo. Karon may adlaw sang nag-abot ang mga lalaking anak sang Dios sa pag-atubang sa Ginoo, kag si Satanas man nag-abot sa tunga nila. Ang Ginoo nagsiling kay Satanas, diin ka bala naghalin? Nagsabat si Satanas sa Ginoo, gikan sa paglibot-libot sa duta kag sa paglakat-lakat sa sini. Kag ang Ginoo nagsiling kay Satanas, natalopangdan mo bala ang akon alagad nga si Job, nga wala sing kaangay sa iya sa duta, tao nga himpit, matarong, nga mahadlokon sa Dios kag nagalikaw sa malaot. Nyan nagsabat si Satanas sa Ginoo, nahadlok bala si Job sa Dios sa wala sing pulos? Wala mo bala siya pag kudali palibot kag sa iya balay, kag sa tanan nga iya sa tagsa kaluyo? Gin pa kamaayo mo ang kinabudlayan sang iya mga kamot, kag ang iya pagkabutang nagdugang sa duta. Apang nagpadayon si Satanas, untaya karon ang imo kamot, kag tanduga ang tanan nga iya, kag sikwayon kaniya sa imo nawong. Kag ang Ginoo nagsiling kay Satanas, yari karon ang tanan nga iya yara sa imo gahom. Lamang dili mo pag-untayon ang imo kamot sa iya kaugalingon, gani si Satanas naghalin sa tubangan sa Ginoo. Now diri sa nagpadayon kita, no? Sa chapter 2 verse 6, kag ang Ginoo nagsiling kay Satanas, yari karon siya yara sa imo kamot, lamang andami ang iya kabuhi. So nakabalo ka mo sang istorya nga ginhatagan siya sang madamo gid nga hubag. Atong iyang hubag o ang iyang sickness, it was a paranormal activity. Kag ang kabangdanan si Satanas mismo. So may mga masakit abyan nga ang kabangdanan mismo amo ang mga demonyo, ang mga malain nga espiritu, nga mga ahente mismo ni Satanas. Ang ikatatlo nga kabangdanan sang mga masakit, amo ini ang personal responsibility. Anong kaulugan sina? Madamo sa mga tao nga nagmalasakit sila tungod kay sikway sila sang ila mga katungdanan nga mo ang pag-atipan sang ila mismo nga mga lawas. Ang tao buang-buang kag irresponsable. O ang Dios natawag sa aton nga kita mga tinugyanan sang aton kusog, sang aton mga resources, kag sang aton nga mga lawas.
Madamo sa mga masakit sa mga tao karon nga mga panahon nang ang kabangdanan amo ang ila personal nga mga desisyon. For example, ang iban nga mga tao nagmasakit emphysema, cancer, ulcer, TB tungod na sa ila irresponsibility sa pag-atipan mismo sang ila lawas. Tungod kay ang ila irresponsibility, ila ginpahayag pinaagi sa pagdayon sa pagpanigarilyo nga kung usisaon nimo, ano gidabi ang pulo sina? No? Smoking, drinking, pila ka kaha ang inumon sa isa ka gabi, one day millionaire. No? Abyan, siguro basi pala inom ka o kung pala hubog ka o sisa kung ano gid ang kabangdanan nga nagahimo ikaw sina nga hindi nimo gamiton ang imo kwarta sa pagbakal sang pagkaon para sa imo pamilya, para sa imo nga mga kabataan pagpaeskwela o kung pagpabisti sa ila. Be responsible, be discerning, maalamon ka sa paggastos ang imo kwarta. Siling ka, akon man ni kwarta. Akon man ni kusog, gintrabahoan ko man ni. Oo, pero inang imo nga pagtrabaho, gagamit ikaw sang imo lawas. Karon imo nga gubaon ang imo lawas, pinaagi sa pagpanigarilyo, bisyo, pinaagi sa pagpulaw, tungod kay sige ka inom, kag ang masubo pa, kung matumba ikaw, mahulog ka sa kanal, kag mapiang ka. So, irresponsibility. Ang iban, tungod kay nagpagusto na lang gid sila sa ilang nga pagkaon. Bad diet or poor hygiene. Wala ga paligo, wala ga tipan sang lawas, kag iban pa. Consider bala si Pablo nagsulat sa mga Kristiyanon dito sa Corinto, whether you eat or drink, or whatever you do, do all to the glory of God. Nagsiling siya gani sa 1 Corinthians 6:20, himayaon nimo ang imo Dios dira sa imo nga lawas. Kay nga excuse me. Tungod kay ikaw subong Kristiyanon, templo ikaw sa Ginoo. Ang ikaapat abyan, di lang ang ginatawag nato nga parental, personal sin, di lamang ang paranormal activity, mga ginahimo na ni Satanas, siya demonyo, inang ginatawag naton personal irresponsibility, kag sa ikapat, ang Diyos mismo. Kay kung imo usisahon diri sa Juan kapitulo 9 bersikulo 3, nagasiling si Ginoong Hesus nga ining tao nahimo siya nga bulag that the works of God might be displayed in him. Wala nakasala ang iya mga ginikanan, kag siya mismo wala man nakasala, pero dumalahan sang Ginoo nga matabo dira sa iya mga mata nga hindi siya makakita. Kay sa sininga kay Giyunan, ginayo siya ni Ginoong Hesus. Napahayag ang gahom ni Ginoong Hesus nga siya makahatag sang kapawa bisan pa sa mga bulag. Kag kung aton man usisaon dito bala sa kay Lazarus balaya nga utod ni Marta kag ni Maria, hindi itong Lazarus sa Lucas kapitulo 16. Diri sa Juan kapitulo 11, utod nga lalaki ni Marta kag ni Maria, taga Bitania. Nagmasakit siya kag napatay gid. Kag ano ang reaksyon ni Ginoong Hesus kay apat na gani kadlaw nga nalubong. Siling diri sa balaan kasulatan sa John 11:4, this illness does not lead to death. Tuod napatay siya. Kaya nga, it is for the glory of God,
so that the Son of God may be glorified through it. Kay ining mga milagro nga ginhimo ni Ginoong Hesus, amo ni ang Exhibit A sa mga I ams ni Ginoong Hesus. I am the bread of life. So ginpakaon niya ang mga katawhan. Di ba? Now, diri kita karon sa John 11. I am the resurrection and the life. Ti paano mabalaan nga siya resurrection and the life. Pinaagi sa pagtugot niya nga sila sa ros mapatay kag nga iya siya nga ginbanhaw. So ang masakit sa tong bulag na bulag siya halin sa iyang pagkabata. Kag ang pagmasakit ni Lazarus nga napatay man gani siya, nalubong na kag nabanhaw. Yadto nga mga milagro, no? Mga exhibits or evidences yadto nga magapamatuod nga si Ginoong Hesus. Say for example, I am the bread of life. And then I am the resurrection and the life. So aton makita diri nga may mga masakit nga mismo ang Dios amo ang kabangdanan. Ang tuyo gid sa aton Ginoo sa tanan nga mga nagakatabo sa kabuhi naton amo nga siya mahimaya. So siguro abyan ikaw nagamasakit. Pangamuyo ikaw nga maayo ka. Pero basi hindi itugot sa Ginoo nga ikaw magaayo. Pero pinaagi sa imo nga masakit, sa imo personal nga pagkabuhi, ma-appreciate nimo ang bugay sang Ginoo, ang iya pagimuno sang imo kinanglanon, nga siya mo ang ginhalinan sa matudtuod nga kalinong despite the fact that you are in pain. Talagsa na nga metodo sang Ginoo nga ma-realize gid nimo kung ano ang ginatuwag nga kalinong sa panahon nga ital-ital ang imo kahimtangan sa imo lawas. So amo na nga nagsulat ako diri, when we know the cause or causes of our sickness, we may find solution or solutions towards healing or comfort through that sickness. Kung kaisa wala kita ginaayo sa Ginoo, agod nga ma-experiensya naton ang kaayo sa Ginoo, bisan wala kita sang kaayuhan sa aton masakit sa lawas. Una-una inabyan. May mga butang nga matun-an naton pinaagi lang sa pagbasa o kon sa pag-istorya sa iban nga tao. Pero may mga butang nga aton gid matun-an pinaagi sa pag-eksperyensya sina. Akon mauna-unahan nga example, no, hindi ni siya subong nga tinikal. Nakabasa ako nanungod sinang Golden Gate Bridge sa San Francisco. I've read about it sa encyclopedia, kag bisan pagani sa mga notebook sa una, may ara nga Golden Gate Bridge, ang cover sang notebook. Pero it was in 2013 nga nakita gid nakon kag nakatabok gid kami sa akon abyan o mga abyan sa Golden Gate Bridge. Ato nga eksperyensya nakahatag gid sa akon sang dugang nga ihibalo or informasyon nanungod sa Golden Gate Bridge. Busa may mga matun-an kita sa pagbasa, sa pagpang-istorya sa iban, pero lain gid man nga ma-eksperyensyahan naton ang aton nga nabasahan. So ang nanungod sining kalinong kag comfort
mabasa nato na sa balaan kasulatan. Pero lain gid nga ma-experience nimo ang kalinong kag ang comfort during the time of sickness, pain, suffering, or trials sa imo nga kabuhi. So amo ini nga akon nga nakita dire na akon ginapaambit dira sa inyo. Ano ganing causes sa sickness? Parental and personal sin. May ara man nga paranormal activity. 100.5 FM. Ang tingog sang hiluban. Why nailain pa? Lamiaw. The hottest DJ mixing the beats. Beats. Mixing the beats. Roll it up. Say you got a girl. How you want me? How you want me when you got a girl? There's only one station that offers news and music better. Rockin', all the hottest tracks. This is a 100.5 FM Alagad Radio. Is you coming home? Is you out with her? This is my I don't FM. care long as This is my FM. no later than drop them drugs. Give me what I want. My man is my Oh man, that tune was so dope.